Maayong adlaw, syudad sang Iloilo. Public Safety and Transportation Management Office nagpatuman sang 13 nga traffic hugot signs sa mga loading and unloading zone sa aton pinalangga nga syudad sang Iloilo. Kadungan sa bulan sang tagipusoon sa sini nga Pebrero, ginpatukod sang PSTMO sa pagpamuna ni Mr. Jeck D. Conlu, City Government Department Head 2, ang 13 ka traffic hugot signs nga dapat pagasundon sa ating mga motorista, commuters, kag mga driver. So nag-come up kita sa 13 hugot signs naton, no? O kung hugot signs sa traffic. Ang ini nga hugot signs ang tinutuyo sini para ma-educate kag makatch ang attention sa aton millennials dira sa may traffic discipline zone naton. Na observe namon nga ang aton mga millennials sa kalabanan sini sa ila wala mind sa aton nga mga traffic signs sa aton mga karsada. So ang aton nga opisina paagi sa instruction ni Mayor Treñas nag-come up sang 13 hugot signs subong nga bulan sang pag-ibig. Ang ini nga programa may tinutuyo sa pagpahanumdum sang aton mga pumuluyo nga maghalong kag magsunod sa mga ginapatuman nga patakaran sa traffic. Maka-benefit sa ni hindi lang ang millennials kundi tanan kita, no, ano man ang maging estado naton sa kabuhi, imbutang naton kag pagwa naton para nga mabuligan educate ang aton commuters and drivers para nga ma-mind man nila ang mga road signages naton kay kalabanan sa aton hindi na naton ginatanaw or wala na naton ginamind ang mga road signs naton nga naga-create or nagalabot sa disgrasya kag part sa aton campaign is ang aton road safety. Number 1 nga priority ni Mayor Treñas na maging safe sa karsada ang aton syudad. So that's why nagpagwa kita sang 13 hugot signs nga para mabasahan sa aton commuters kag drivers. Ini nagapatimaan sa padayon nga pag-uswag kapag level up sa syudad sang Iloilo. Para sa iban pa nga impormasyon, bantayan ang masunod nga level up patrol. Ini si Dayne Rafols, Uswag Iloilo. Level up Iloilo.